Yes, mayong hapon mga kabisado no. Live kita diri sa may barangay Kabugaw Sor no, sa may Banuaya sa Pabiya sa sini mga tinion. Makita ninyo sa aton nga live subong no, dito sa unhan nga may isaya ka tricycle nga nabudlayan magsulod diri tungod sa dalan no, nga wala tapos mga kabisado ko sa diin gimbayaan sang kontraktor no na wala nila ging balikan no. So amoy ni ang sitwasyon diri sa subong nga tinion no, diri sa may barangay Kabugaw Sor. So are kay amo ni ang sitwasyon no. Ang dalan kung mayo na kay tritik kuan ang init butlak no, makita naton nga do pwede na makalabay ang mga salakyan no diri sa may area sa barangay Kabugaw Sor no. Okay. Sir, mayong hapon. Ano nga kontraktor nagakuha sang dalan di sir? Ha? Oo. Saan nila magkuan kung saan matapos? Way pasir kay amo jud permi pasir nga nagakuan la uran-uran ya kuan amon di maka-purmas kay kuan nagauran permi. Kay buto nga na deliver la sila. Okay. Saan ka mo naguntat trabaho kaya? Ubra. Do nagdigad ng semana. Kay sige uran mo. Okay. Sir, sa Radyo Pistado ni sir na nagkuwala kami dire kay may nagpalabot sang reklamo nga ang dalan diri sa may barangay Kabugaw, so diri sa may Banuas sang Pabiya nga do indi gid maagyan sang mga motor kag tricycle no. Ano man sang Nobyembre, Oktubre pa kamo nag-umpisa obrade. Do ay ko kadumdum sir kun sa ano to nga kuan nag-umpisa. Laro ko dumdum Okay. Ikaw ang driver sang kuan eh? Oo. Ti sa pila ka bulan nga standby nyo sir, naka amat-amat yung man na kuan ang dalan? Oo sir, purmasan udah ada yaw. Pay galing ti sige gauran. Oo ti tapos may batsingan kami diyan sa may terminal Balaka kuan Pabiya. Nagikuan ng mga tao nga hindi man pwede kami magbatsing to. Tiga puro pagita para mismong kabatsingan namon. Kay nagareklamo sanda nga hindi pwede. Oo, taga din na yung kuan ang kontraktor. Taga diyan sir sa Pabiya ang Patrila. Okay. Anong ang project ano iyasang barangay ni o kun iyasang Banwa? Naway ko kintindi kanya sir kun ay iyasang Banwa. Ana sa Iyasang Banwa. anak ka Banwa. Okay. Sige. So amo man ni ang concern nga ging palabot sa amon kay amo ni blang sitwasyon pertigid ka lao no ang dalan. Pero hasta para to sa may punta sir. Pero sa may kuan sir sa may daw talger sa wala puti nga sa may pura to nga kuno. Boundary Pabiya kag Santa Barbara. Boundary ka Pabiya kag Santa Barbara ang giya nga lugar. Oo. Dira man sunan. Ti saan naman kamo makabalik obra? Mong sir pag diyan ko kakuan ay ko mag-ilit init mapurmas kami di. Oo. Mapurmas kamo. Oo. So mayo no kay parang ang mga pumuluyo diri sa barangay hindi na sila mag reklamo kay amo man ni ang source ang aton nga dalan ko sa din nga mga estudyante naton na kuan mo sila gugtas mo sila sang ila alagyan kadto sa eskwelahan. Sir, sinog ni pangalan ta sir? Si kuan si Nono Nono Malunes Malunes. Okay. Ikaw ang driver operator sang Pison. Okay. Sige sir, tingyo kita. So amoy ni no ang istorya naton ang driver sang Pison sang operator. So amoy ni no ang sitwasyon sang dalan. Pero kung mag-ulan gid man siguro dira nga area grabe na kalao no. Kay minging padala sa aton nga picture no ang aton nga mga kuturan no mga kabistado. So amoy niyo na ini nga lugar do bag-o laging butangan sang dakal-dakal no diri nga area mga kabistado. So amoy ni
suno sa driver sang bako sang pison nga sinunoy, no, nga mabutang sila nasang purmas kun tayuyon ang init mga kabistado. So amoy ni bag-o lang ni nga butang sang dakal-dakal kay nakita naton sa aton nga pictures nga mapadala sa aton sa Radyo Bistado, no, nga diri nga area perti kalao asa dito sa may boundary, no, sang Santa Barbara, no. Amoy ni siguro mga more dan siguro mga tunga sa kilometro ang ilang kalayuhon mga kabisado. Ti amo ni, no, kuan man sila nga gusto nila nga matapos ang dalan diri sa may barangay Kabugaw Sur, no, diri sa may Banwa sang Pabia. So mga kabisado, no, mayo na kini istorya tadi ang operator sang sininga pison, no, kung sa din paagya niya subong ang dalan, no, labalaban tapano niya ni agud nga maka butang sila sang ginatawag nga purmas, no, sang dalan agud nga makaumpisa naman sila sang pag-ula sang simento kag balas diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang Pabia. So amoy ni ang sitwasyon sa mga tinion, among gid mi ni ang reklamo sang kalabanan sa mga kaputuran naton diri sa may barangay Kabugaw Sur. So amoy ni, no, makita ninyo ang dalan, no, bag-o lang gid ni kuan niyo mabutangan sang dakal-dakal, no. Among ini kagabi amo ni ang kuan, no, ang lutak, no, diri nga area mga kabisado. So makita naton din nga bago lang ibutang balas laban-laban ni malumok na di nga area, no. So amo ni, no, may kuan, no, na malumok ang dalan nga diri nga area, no, mga kabisado. So amoy ni nagakuan naman sila matamaton nila trabaho ang ini nga dalan nga hamtang diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang Pabia. So amoy ni mga kabistado, no. Nay, mayong hapon. Te, kamusta kamo diri sang inyo dalan? Porti kalaw ay jud sa ngamon di lagyan niya kay porti kadanlog na dao. Tani ko ng simento na magyan na. Pwede ta ka interview sa imo, nay? Makuwagin man ako, pero tigid man ka kuan diring Kadanlog na dao. may na-disgrasya na di wifi pa. Kayo amo na lang madanlog lang, mag-agi ang mga motor. Nagligid lang na nila nga bubuan niya sa ngamon na. Oo. Mga pila ka bulan nga wala sila kobra de. Pero sa Dari gina yung lapil putsak dara ka sa diri yaw. Ano yung laputsak dito? laputsak na diri ha. Ito sa puntala na dito. Okay. Maglabay ito kasi nabot sa lakyan to ganis punta. Tikay mo dan sa lakyan manubo dan. Hoy, amo na gani o pag visit gani ni sa obra nila. Ang ilang obra hindi sige-sige tapos unta-unta. San pa sila nag-obra diaw? Patanda basta December ano na nila kay siling nila ay nga gawon New Year do November sa obra na nila. Pero why sila kay nga gaw sang New Year? Subong nga bilog Enero why man sila ka obrage? Amo lang gin butangan dakal-dakal. Yun po tayo dakal-dakal tapos why nila gin butangan yung pagyan kapison kanina pagyan nila kapison para magkapantapan man dira lang alagyan. Oo. Tapos ang dira why man nila gin pagyan pa. Diri gid sa amo tamaan dito nila. Diri madalom gi ang kuan ang Tadaw lang to abak yung pangtampukan lang aran tampukan. Okay. So amo na yung bago lang nga tampok niyo. So amo to, no, isa ka residente diri sa may barangay Kabugaw Sur, nagpahayag man sang iyang himunot
no sa parte sang siningadalan mga kabisado, no. So amoy ni matamato na, no, sang kontraktor ang ini nga dalan, no. Basta siling nila nga mag kuan na gid ang init, no, ang tsimpo, no, nga hindi mag-ulan ti isang kuan pa ni mga kabisado sang October. So sang Oktubre pagali ni na nga obrahan ay, no, hasta subong wala man gihapon matapos, no. Kay man suno sa kontraktor nga naga ulan-ulan, suno sa driver sang bako nga naga-ulan-ulan muna nga way sila kaplastar sang ilang purmas agud nga maka plastar sa mga purmas kag masiminto, no, mga kabisado. So amo ni nga lugar, amo ni ang ginareklamo pagid sa mga pumuluyo kay man ang mga salakyan nga magalabay dire kung nubuhi mo salakyan, no, sagod gid, no, maka arado gid sang duta, no, ang imong bumper sang imong salakyan mga kabisado. Kung motor man, no, mag-agi ka di madanlog, no. Sir, ngapon. Oo. Sa radyo bisado, sir, Oo. Diri ka man ka pula, sir? Ay, di pangayaw ako, gaagi na ko. Oo, ti sa imo nga pag-agi di kamusta ang imo nga Sigado gid. Malunang. So bago lang gini nagkakuan, butangan ka ano ni isang balas? Bilang ko di mo. Pasensya gid Okay. Lakang ko. Okay, amo ni, no, isa man ka motorista naton. Dadlaw nga tanan nga diri nagaagi ati malunang gid ang ini nga area mga kabistado, no, kag huol gid sa mga naga motorsiklo, lakip diri ang mga nagadala sang tricycle kag kun naman ubo imong kuan sang imong salakyan ang idalom na nibla ang chassis ya ati laban-laban makasagaid kagid maka arado kagid sang alagyan, no, nga wala matampukan sang balas sang ligad nga mga inadlaw. So subong lagid, no, natampukan sang balas ang ini nga area, no, kung sa din nakalabay na ang mga salakyan o kung mga motorsiklo nga sang mga residente diri sa may barangay Kabugaw, no, diri sa may Banwa iya sang Pabiya ti hindi kini kapatalagan na dasig, no, kay man perti ang lunang, no, sang ligat nga mga adlaw kagapon kuno nagaulan-ulan. So perti gid ka grabe ang lunang diri sa may sini nga barangay kung pwede kuno nga masabugan sang humay, so kung sang paray pwede masabugan, no, galing kay kanugon ang humay o kung palay nga imo isabog sa may dalan sang sini nga barangay mga kabisado. So amoy ni ang nakita naton nga sitwasyon sang sini nga dalan diri sa may barangay Kabugaw Sor sa Banwa iya sang Pabiya. So nagapasalamat lang kita sa aton nga mga viewers na nagpadala sang sining information, no, diri sa Radyo Pistado agud nga maaksyon naman naton ang problema sang tagsa-tagsa ka mga kautoran naton lakip diri sa may barangay Kabugaw Sor sa Banwaya sang Pabiya. So amoy ni masugod naman kuno sila kuana trabaho, no, ang sining kontraktor, no, sang dalan nga sila di nagat obra. So amoy ni ang nagandar na, no, ang pison kon si din magaumpisa na sila patapan sang
sang dalan, no? So amo ni, no? So mabudlay gid, no, ang sitwasyon kung hindi matapos ang pagtrabaho sang dalan, mga kabisado ti kung ikaw nga nagapuli diri, siyempre mareklamo kagid nga ang imo dalan perti ka lao, no, perti ka lutak te way gid nagsala ang mga pumuliyo naton nga magreklamo, no, diri sa aton nga programa sa Radyo Bistado. Ara maumpisa na sila sang pagtapan sang sining nga dalan, mga kabisado, no. So amo niya, no, ang madulong naton nga impormasyon, no, dikta diri sa may barangay Kabugaw Sur, sa Banwa iya sang Pabia, no. So damo na kita nga interview. Sir, dahil sa man interview ta kaliwat, no. Te ano mahambal mo kay ara na umpisahan na nila pag obra kuno sang kuano sang dalan, oo. Tani matapos na para matawag na kami dito tanan. Pati especially mga estudyante. Malipay man kami tanan kung masugura na gid man kay continuous hanggang matapos. Tama na sir. So way na kamo reklamo kay ara na ma-operate na sila sang ilang pagtrabaho dire. Kung tani matapos basta tapos na sir mo na mga inyo. Okay, sino ni liwag ni pangalan ta? Dodoy lang sir, Dodoy alias Dodoy lang. Dodoy lang, sige. So amo ni, no, si Dodoy, mga kabisado, isa ka pumuluyo sang barangay Kabugaw Sur, kung sa din amo siya nagareklamo man tungod sa paglao sang ilang lugar kay man ging bayaan lang sang kontraktor, wala niya ging balikan, no, mga kabisado. So amoy ni, no, ang kabilugan nga mga sitwasyon, no, diri sa may barangay Kabugaw Sur, sa Banwa sang Pabia, kung sa din ara na ang bako nga kung sa din ara na ang pison nga magatapan kag umpisa na ang ilang obra, no, diri sa may barangay Kabugaw Sur sa Banwa sang Pabia. So para mo ni madulong nato nga balita kag impormasyon direkta diri sa may Banwa sang Pabia sa may barangay Kabugaw Sur, mga kabisado. Ako naman inyong kabisadong Boni Sumblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.